Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa aton gapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Governor Bong Lacson nagapati nga may punto si SRA Board Member Valderrama sa paghulat sang desisyon ni Presidente Marcos. Ordinansa nga maghahatag sa 1,000 ka pesos nga fuel subsidy sa tricycle driver sa syudad sa Bacolod, aprobado na sa third kag final reading. Sa balita nasyonal, nagaipit sang supply sang kalamay ginapapangita ni Senadora Grace Poe. SRA reorganized ni Presidente Marcos. Sa balita international, nationwide blackout sa Nigeria na eksperyensyahan matapos nag-strike ang mga trabahante sa transmission company. Balita sa sports, talk and text. May enkwentro ang San Miguel matapos ginlutos ang Meralco sa PBA semifinals. Sa balita entertainment, Camille Prats nagpaandam sa publiko angod sa isa ka fake advertisement sa produkto nga ginagamit ang pictures ng iya pamilya. Samtang sa balita espesyal, mga bago nga 7 wonders of the world. Maayong aga Bacolod, maayong aga pinagabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Agosto 18, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Eden, Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. This new sponsorship is Yes, good morning Liwat mga ka-Aksyon and good morning Aksyon Eden. Yes, good morning, Liwat, Action Boy. And So, welcome to sa this Action Balita Morning Edition. Sa aton dira nga nagamonitor sa Facebook, please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Yes. Kag, ari naman hindi ko ang akon nga kuano na nag-ano sa ganin, nag-notify naman siya. Ay, perfect. May ara ga-notify, may ara wala. Kaya anniversary mo, Temba. Hindi siya na magpasaway. Notify tanay sa Action Boy, ka-anniversaryo nila no? True. Sige. Sa kay Ana Sinoro dira, kay Manuel John Ong Gran Capal. Rochelle Evangelista, good morning sa imo. Miss Jinky de Alagdon, dira sa Phoenix, Arizona. Good morning, Ma'am course, Jiki. Oo. Kay Ma'am Georgia Gargasiran, of course. Good morning, Connection Boy and Miss Eden. Pangapi naman siya. Kag Cheryl de la Cruz, good morning. Yes. Yara kada imuda? Wala mo na siya nagasinulod. Ah? Di Sige. na ay on air ta lang tagurong paglawag karon kay ang ginapalawag wala na Action JM. Oo, sa on-air lang karon Action JM ang ginapalawag mo da ha. Liog lang ko da sana kay Ariglahon ta ina, no? Kay kanugon sa mga premyo kung ma-expire ang premyo. Ang chance nga makakuan ka mo din, no? Makadaog. Yes. Ano ito daan ni Action Boy nga makadaog gid ka mo niya. Ay wala man zero. Siguro gid. Naging yawan kami to gapon kayo sang kuan mo para magnami pagid lang palibot-libot nila patiyog-tiyog nila blasaton nga ruleta. Oo. Action JM. Ate way sa galing ka monitor silang ay dugay-dugay makita ilan na dugay-dugay. Yes. Kagawad Melchor Baroca Rumbines. Good morning. Dira sa may hinubaan. Kay SB Jason Tupas. May agaman dira sa imo. Kag sa taga Alagad Radio. Sa Hinubaan, Yes. Alagad Radio. Good morning dira, no? Kay Alagad Kevin Henry, mga aga dira sa imo. Aga. Kag kay amigo to the Eric Tenerife, good morning man, no? Yes. Si amigo natin Phil Alonso guys sa Tokyo, Japan, morning. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:07. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal. Nagapati si Governor Bong Lacson nga mayara sang punto si SRA Board Member Aurelio Gerardo Valderrama Jr. angon sa panindugan nga paghulat sa anuman nga desisyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. angon sa estado sa among atratapan sa palabuton.
Suno kay Lacson, kumporme siya sa nanging statement ni Valderrama bangod bilang nagaisanod nga miyembro sang board nga ginapoint sang karon nga administrasyon. Yara man sa presidente ang pagdihon sang pamatod kun bala ini siya ang pagkakasun sa pwesto. Sa piyak kabahin, nagapati man ang gobernador kung mayara gidman sang kinanglanon nga pagpatigayon sang sugar importation. Dapat rekomendasyon lamang ang ginimo sang SRA sa tanatapan sang presidente kag wala kun tani gilayon yung ginpirmahan ang sugar order number 4. Unanimous nga ginaprubahan sa third kag final reading ang ordinansa nga nagahatag sa 1,000 ka pesos nga balor sa fuel subsidy sa mga existing nga prangkisa nga tricycle driver sa syudad sa Bacolod. Sunod kay Councilor M. Ang, author sang ordinansa, 5,610 ka mga tricycle driver ang makabenepisyo sa sining nga ordinansa. Pero sunod kay Ang pagpatuman sa aprobado nga ordinansa nagadepende na sa Chief Executive bangod trabaho sang SP ng paghimo sang ordinansa. Ginduso ni Ang ini nga ordinansa kasunod sa pagsaka sang presyo sang gatong kag ang mga tricycle drivers ang wala nakabaton sa fuel subsidy halin sa gobyerno nasyonal. Ini ikaduhang nga ordinansa ni Ang sa idalom sang 11th Council. Kaya ang amon niya nga role sa sanggunian is to pass the ordinance, to pass the legal basis para nga mahimo sang executive now that it has already been passed. So depende na sa aton mayor kung saan niya na ipa-implement. Si Bacolod City Councilor M. Ang. Samtang gitpahayag naman ni Councilor Vladimir Gonzales nga interesado ang pamilya Lizares nga ibaligya ang ilang nga propiedad para sa pagtukod sang low-rise buildings nga makaakomodar sang madamo nga pamilya kag matagan sang komportable nga puluyan. Suno kay Gonzales, sang Lunes nga adlaw iya nasugilanon ang pamilya Lizares nga nagpabutya nga handa sila nga ibaligya ang 9,000 ka metriko kwadrado nga propiedad. Duha pa ni Gonzales, sa masunod nga semana natalana ini nga magpatigayon sang inspeksyon sa lugar kag makahimo sang assessment kung posible ang pagtukod sang housing project sa lugar. Ginklaro ni Gonzales nga insidenta lamang ang lugar sa Barangay 39 matapos na nagpabutyag sang interes ang pamilya Lizares nga ibaligya ang propiedad. Sa Nimaloan, pila sa mga lugar nga target patukuran sang housing para sa mapigado, amo ang sa area sa Purok Bayanihan sa Barangay Banago, sa bayan sang Bradco, kag sa relocation site sa Barangay Vista Alegre. Then I already reported it to the mayor nga may willingness ang owner nga if we can come up with an agreed value of the property, that is the update. Si Councilor Vladimir Gonzales. Sa iban pa nga balita lokal, ginsuwestyon naman ni Bacolod Councilor Al Victor Espino nga magtutok ang task force and spaghetti wire sa isa lamang ka lugar sa pagpanghawan sa mga kable nga wala na ginausar. Sunod kay Espino, luyag sini nga magtutok ang task force sa isa ka lugar para makita ang epekto sa sini nga kampanya. Ginehemplo ni Espino nga sa bahin sa downtown area, mayara sa operasyon sa Dalan Luzuriaga, mayara sa Dalan Araneta kung nagalumpat-lumpat ang operasyon. Gintala na subungad la Webes, magapatihan sa consolidation meeting ang task force kaupod si Attorney Carol Joseph Chu, ang secretary to the mayor. Wala sa nakita nga problema ang lokal nga panguluhan sang probinsya kung collaboration o kung pagpartisipar sa mga local government units sa natalan nga Mascara Festival celebration sa bulan sa Oktubre ang paghahambalan. Sunod kay Governor Bong Lacson, sa payak nga wala pa siya sang formal nga imbitasyon nga nabaton gikan sa talatapan ni Mayor Albe Benitez, madamo naman nga mga LGU ang nagpakita sang interes nga magpartisipar. Dugang pa ni Lacson, wala man sang problema ang pagbukas sa mga booth o kung pavilion. Ang importante nga sila ang mayara lamang sang nakakaigo nga pondo para sa amo nga aktibidad. Sa katapusan nga balita lokal, tubtub 30 ka mga watcher nga may pasyente sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang maakomodar sa temporary shelter nga padayon nga ginatukod sa Barangay 18. Sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod, ginpahayag ni Councilor Al Victor Espino, padayon sa karon nga gina-rehabilitate ang temporary shelter kangay sa pagpinta, pagpaayos ng banyo kag iban pa. Ang temporary shelter ang pagabutangan sang 15 ka mga double decks nga sara makaakomodar sa 30 ka mga tawo nga wala sang pagabayaran. Sunod sa konsehal, wala sang public funds nga gingasto sa among proyekto kundi private funds ni Mayor Albi Benitez. Ginklaro ni Espino nga mga temporary shelter ang para lamang sa mga Bacolod noon nga may pasyente sa Corazon Locsin. Ining separado man nga temporary shelter para sa mga watcher ni 5th District Congressman Dino Yulo. Pero sunod kay Espino, nagistorya ini kay Yulo nga magbuligay sa pag-akomodar sa watchers ng 5th District kag Bacolod kung kinahanglanon. Which is set to accommodate a minimum of 30 of our constituents nga may nga mabantay sa ilang mga pasyente sa Corazon Locsin. But no
public funds were spent in the rehabilitation, private funds ni Mayor Albi. So ginabayran, pasubong hindi pa kami maka-open kay gina-rehabilitate ang mga banyo, ginpagwapo ang shelter. Si Councilor Alvictor Espino. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:12. Nagaipit sa supply sang kalamay, ginapapangita ni Senadora Grace Poe. Samtang SRA, i-reorganize ni Presidente Marcos. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sana ato maka-aksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, the anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio. Good morning from Barangay Singkang Airport, Purok Rosal. From De La Paz and Alcabasa family. Hambal ni Sir Dennis Nuestro, happy 53rd anniversary ARB. Good morning. Thank you so much. Kay Ma'am Ana Sinoro, yes, nagamonitor lang siya. Kay Jose Herson Lapinig Junio, good morning from LLP Building Office. Good morning, sir. May aga dira sa inyo kung sino man ang upod mo pamati. Sir Phil Alonsagay, good morning. Ohayo gozaimasu. Sir Rochelle Evangelista, hambal niya kung pigaw, nagalituhod mo, hindi na makatakod sa sa station niyo, sir. Pwede gyapon, amat-amat lang. Pahuway-huway ka lang abis sa second floor, tapos pagsaka mo, pahuway-huway ka naman sa third floor, tapos makalamot ka din sa fourth floor. Kay Marcy Rumbinas Hunyo, good morning, Aksyon Radio. And of course, sa liwat kay Maninoy ko, Juan Bolgalio, nagapamati, nagatanaw sa akon sa TV. Thank you so much, Maninoy Juan Bolgalio. Kay Maninoy Alma, dira, stay safe always. Kita ko permi siya nga may business trip. Sana all, business trip lang. Kaya Nerissa Gonzalez, ARB happy 53rd anniversary. Congratulations sa management, sa tanang niya staff and crew, anchormen and women for being a part of family ARB. More power and more years to celebrate. ARB listener forever. God bless everyone. Thank you, Ma'am Nerissa Gonzalez. Sa ilan ni Mama Ruth kag ni Papa Lito, no? Sinalipat ko wala how. Kay Ma'am Veronica Santillan Manukan, good morning. Kay Shiny Solo, good morning man. Nagapamati dira sa may Saudi. Tamyaw niya lang kung liog niya pamilya Solomon. Dira sa may sitio Gintubdan, La Carlota City. Thank you so much. Ray Martin, mayong agaman. May idols ko na. Sana all idols. Kay Novi Valencia Subaldo, good morning. Greet niya lang kung ya baby girl. Happy 10th birthday kay Kisha Luis Subaldo. Wish you good health always. Love you. Happy birthday to you. Happy birthday, Kisha Luis Subaldo. Si Jen Oiseser Araman, good morning and thank you very much sa greetings sa amon nga 53rd anniversary. Actually nga amon anniversary matapos siya damo pang activity. Yes, meron pa kita bloodletting on September 3. May balik eskwela pa kita sa August 27. Kag may ano pa kita gani?
Damo man lang to. Amo man na nagali ato. Kag damo, amo na more than one activity ti damo. Tikag bisita pata sa Boracay to see kung bala ginatuman ang health protocol. Amo na. Ma-report ka to I-report mo diya. Thank you so much tungod sa inyo nga pagpadayon nga pagsuporta damo activities ang mahimo sa Aksyon Radio Bacolod. Balik man sa community kag sa lubos nga nagakinahanglan. Sa aton nga medical mission kahapon kag dental mission sa mga stakeholders naton, salamat gid no sa mga supporters naton. Thank you. Mr. Ian Law sa Negros Grace Pharmacy, si amigo naton Boy Enriquez sa Sincere Drugstore, Attorney Mark Steven Mayo, si amigo naton Marlon Solidom Tigbatas Solidom. Good morning na kag salamat gid no. Maestra na kami gani gapon kay si Sir Fred Hambalya, si Sir Boy Sincere. Naghatag tubulas ng pizza, tubulas ng dagko, tatlo kabilog. Nag-resign siya sa Aksyon Dorel. Hambal, sir, pwede ko na mamaninoy. Sa kasal ko no, hambal ko, okay lang ka basta pagkasal mo, tatlo magyapon ka box ang dala. Stand by sa aton mga balita national. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:20. Sa detalye na sa ato nagapanguna ng mga balita nasyonal, ginapapangita na ni Senadora Grace Poe ang mga nagaipit sa supply sang kalamay, rason nga may nagluntad nga artificial shortage sa pungsod. Suno kay Poe, nga mong chairman sa Senate Committee on Economic Affairs, nga dapat nga gamiton ang lay batok sa mga sugar holders nga nagatukod sa artificial shortage nga nagapataas sa presyo sang kalamay. Sa paghahimuon nga investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee, kinahanglan nga matultulan ang mga kompanya o kung individual nga natagan sang import permit nga naga-import sang kalamay kag mahimo amo ang nagaipit sang supply. Paatag ni Poe, mahimo mayara sang sindikato nga sulit-sulit ang ginahimo nga pag-ipit sa supply sang kalamay para may rason nga mag-import kag dugang pang pagpasaka sa presyo sini. Magluwas sa ila dapat man i-target kag makasuhan ang mga opisyal ka empleyado sang gobyerno sa likod sang hindi dapat nga importasyon sang kalamay. Ginhimo ni Poe ang pahayag matapos ginbulgar ni Senate President Juan Miguel Zubiri nga may mga naka-stock nga mga sa mga customs warehouse sang masobra sa 126,000 ka metrika tonelada nga kalamay gikan sa 172,000 ka metrika tonelada nga nag-abot sang Hulyo 31. Magluwas sini may ginapaut pa nga 27,000 ka metrika toneladas kag base pa ini sa Sugar Order number 3. Talakayon sa Senate Blue Ribbon Committee sa masunod nga semana ang duha ka kontrobersyal nga issue, partikular ang issue sa Sugar Order number 4 nga tuyo mag-import sang 300,000 metric tons ng kalamay kag ginaligar outdated kag mahal nga laptops para sa mga pampubliko nga manunudlo sa 2021. Plano ni panel Chairman Senator Francis Tolentino nga unahon tutukan sa adlaw sang Martes masunod nga semana ang issue sa sugar importation kag sa Huwebes naman ang issue sa mga laptop. Lunes nga adlaw sang ginpangabay ni Senate President Juan Miguel Zubiri sa Blue Ribbon Committee nga imbestigahan ang pag-issue sa Sugar Order number 4 nga ginatawag sang Malacañang nga isa ka illegal.
I-reorganize naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Sugar Regulatory Administration kasunod sa pag-resign sa mga matagas ng opisyal tungod sa nagkontrobersyal nga sugar import resolution. Suno kay Marcos, tuyo sang reorganization ang pagpaayos sang industriya sang kalamay sang pungsod nga mahimo matapos antes sa katapusan sang semana. Duga pa ni Marcos nga tuyo man sang tikang agud may baluan ang supply sang kalamay sa pungsod kag kun bala kinahanglan ang importasyon o kun hindi. Ang anunsyo sa presidente nagwa kasunod mag-resign ang tatlong opisyal sang SRA malapit isa ka semana pagkatapos ang natabo nga hindi otorisado nga pagpirma sang sugar import order. Ginfile sa Kongreso ang House Resolution 259 para sa investigasyon sa ginaduso sadto nga pag-import sang 300,000 metric tons sang kalamay. Ang resolution ang ginfile ni House Minority Leader Marcelino Libanan. Ginpahag ni Libanan, kinahanglan magpatigan sa madalong investigasyon sa tuyo nga mahibaloan ang mga tawo nga nagpakighimbon kay Undersecretary Leocadio Sebastian sa hindi otorisado nga sugar importation order kag mapanabat sa posible kaso kriminal. Una na nga nag-resign sa ilang pwesto si Sebastian kaupod sa anay SRA Administrator Hermenegildo Serafica kag Sugar Board Member Attorney Roland Beltran. Ginaduso sang kongresista ang pagbalay sang gobyerno sang pulisa sa pag-import sang agricultural products ilabi na sa tion sang harvest season. Ginkumpirmar sa Coca-Cola Beverage Philippines Incorporated, ARC Refreshment Corporation kag Pepsi Cola Product Philippines nga nagapangatubang sila sang shortage sa premium refined sugar, ang key ingredient sa kalabanan nila nga produkto. Ini base sa ginpagawa nga joint statement sa nasambit nga mga kompanya. Base pa sa statement nga padayon nila pagtrabaho sa ibang nga stakeholders sa industriya kag gobyerno agud ma-address ang ining sitwasyon. Sa damlag lang, madamo ang reklamo nga ginakulang supply sang soft drinks sa mga naglain-lain nga lugar sa pungsod. Nagpaandam ang Department of Health angod sa pagsunod sa health protocols bangod sa na-monitor nga pagplatyo sa kasos ng COVID-19. Sa datos ng DOH, tubtub Agosto 17, ang Pilipinas nakarecord sa 2,633 kabago nga kasos ng COVID-19. Sino kay DOH Officer in Charge Dr. Maria Rosario Vergere nga sa karon makitaan nga nagsaka ang numero apang kinahanglan nga hindi magkumpiyansa tungod sa posibilidad nga manubo lamang ang kadamon sa samples nga ginatest sa mga laboratorio. Dugang pa ni Vergere nga obserbahan pa sang ahensya kung padayon nga magnubo ang kaso sa mga masunod nga anadlaw. Sa ibang paraton nga balita nasyonal, ginapreparar na sang Budget Department ang ginaduso nga 5.26 trilyones pesos nga 2023 budget nga isometer ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa masunod nga semana. Suno kay Budget Secretary Amina Pangandaman nga ila i-reenact ang maramo nga reforms agud masiguro ang pondo mausar sang Mayo. Duga pa ni Pangandaman nga tuyo sang pondo nga makahimo sang may kalidad nga trabaho para mapanubo ang poverty incidents, pagtibong sang digitalization kag paglambot sang inclusive kag resilient economy. Liwat na nawagan si Senator Christopher Bongo ang pagpasar sa iyahagna nga pagtukod sa evacuation center sa kada munisipalidad, syudad kag probinsya sa bugos nga pungsod. Sa ambush interview matapos personal nga naghatag sang bulig sa mga nasunugan sa Bacoor City, Cavite, ginpahag ni Gong nga ginfile niya liwat ang hagna sa 19th Congress bilang isa sa iya priority measures nga magasolusyon sa problema sa Pilipinas sa mga epekto sa pagbago sa klima kag iban pa nga natural nga kalamidad. Sa idalom sang Mandatory Evacuation Center Act of 2022, ang pagtukod sa mga evacuation center sa tanan nga lokalidad ang mag-implementar sa Department of Public Works and Highways. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:26. Ang ato nagapanguna nga mga balita international, balita sa sports, showbiz, kag balita espesyal kag iban pa. Sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa may mga bukol dira para sa lawas, sis manokon tumor, hindi pag... Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacoor. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacoor. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacoor sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacoor Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtub lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang Kay Joe Art, Mandagit Tones, morning dra sa Amos, Lasser Sumugat. Naga-smile gid ko to gina sinday kuano Kisha Luis Subaldo sa iyang Yes. birthday. Ginkantahan mo siya. Happy birthday inday, no? 10 years old. Yes. Some 10 years old, ano ko man. Sa 10 years old ko butaga ano hindi ko 10 years old ko grade ano ko na mo sa grade 1 grade 2 grade 4 gahulin pa ko na. Grade 4 ka pala na. Ako yung grade 5 na ko na yan. Gahulin pa ko na. Super compare. Kabalo ka sang hulen? Siyempre, ako ganun sa unang trumpo pag igoy. Kabalo ka sa trumpo. Oo. Naboy-haboy na. Ang iba niya sa drop day sa mga... Sikat ka Jackstone man ko na. Aha. Ako ga Jackstone ako sa una. Ay, libot-libot. Naman pambabae, man yung ampang. Tiya ba? Walang pambabae man. Hindi ka magsiling ka Chinese garter kapag... Uy ko na iya. Skill na iya. Sulit tayo. Ikaw yung ga Jackstone. Ako yung ga kick ko yung... Tiga kick mo na kami. Saan gahulin kami na sa dalom sa eskwelahan, dalom lang sa building. May dalom kami na mo. Tapos? Hindi na kami gahulin. Para hindi kami makita sa teacher eh. Ay na. Tapos dalom yun. Tapos natingala ng kuhan yung utilities ko lang. Kataha mo na ibuho. Ginama mo pa na ito, ano? Tapos ginama mo. Tapos pagka, saan ka balik, kami na, baseball ba ng kamot mo lang ginagamit, nga bat daw. Ila? Oo. Di ano ang bula? Ang bula lang yan pala, kuhan, iguma lang yan eh. Kagipay ko ang pang igo-igo. Sagad-sagad ko na suna mo. Ako sagad-sagad kasi igo-igo. Ano igo-igo? Hindi ko nila maigo, kaya kinipis ako. Tipo, noon mo lang mga scratch pad na utangan scratch tape. Yung igo-igo, walang balik-balik. Amo na, hindi ka maigo. Mo na? Nagtapos na mo sa baseball, pasulod na mo, ginapang-guripat kami. Kaya ka mang-anghit sa... Ayak. Di ba, kung tungad daw ka, ampang ka na. Oh, true. Kay Christine Menyas Villalobos, good morning, man. Kay Ma'am Vanessa Mayo, watching lang ni Doc no sa car shows. Mas na sa car shows naman, no? Wala, bongga. Need lang ito daan si Doc Matt. Hindi ko aras na sa car shows, so hindi ko ahay. Maahay. Kasabad sang ahay. Kay ginlaktabuan mo si Angie Norbe. Yes, si Angie Norbe. Kay sa ako na nag-miss you, wala akong inbasa. Hindi nag-miss you. Angie Norbe, miss you, Aksyon Eden, nami-ani kami si mo. Sino nga kami na, charat lang. Miss you too. Miss you too. Miss you too. Magkisabi na, Mama chup-chup. Yes. Kay Torco Jonko, tol, mag-agadra sa imo. Si Liza Joy Elon Amoroso. John Arlos. Ay, ano to man? John Arlos, morning man. Sungka. Sungka. So, nasagad man ko na. Isip-isip mo na so, na mo isipon. Galing kay kakapoy, isang sungka, mamban, nga madala kag isang sungkaan, manipon, kapasang bato. Hindi kasama nga kwarto sa una ya. May ara kami na yan, may mga sungkaan kami na. Tingnan sa eskulaan, to yan amon yung wala to yaman. Kaitin nyo yung mga Chinese garter, guro mo. Amon nga, pwede ka tayo mahampang ka tayo sulod sang kwarto, samtang before sang klase, bila, pwede may mga Jackstone da, kuha ka da, Jackstone ka mo da. Wala braha? Ay, wala pa ito barason. May braha, guro sadya, guro tungits. Hindi ko ito galing usong tungits, kuha pala doon sa una. Sadya, may guro kung may mga amuna, no? Pero may time lang ba lang alate. May madyong, may braha. May tungits. Sadya, guro. Okay, class, nang after this, pwede na mo makatungits. Madyong time. Pwede na mo makatungits. Tapos mambala natin, sinobang ka. Kasabad. Si Yada ko, Caitlin Nang. Morning din sa imo, Yada. Biding Alomianto, kay Cecil Batindaan. Good morning, man. Ang car ko kuno mo nang ginaahay ko. Ana? Ang car ko eh. Anong car, man? Ang car ko wala nga waya madala. Ay, wala mo bigin pilo, ma'am. Pero may ginasakyan ka man Gitagaan niya man kasang salakyan. Sa tiil lang galing. Ginasakyan mo, no? Pero kita pa thank you kay Doc Matt da. Pilton di pura at ara sa gilis sa kuan sa Boracay. Uy, morning. See you there. See you there. Gano ka amigo Pilton sa Boracay? Di sa imo biga sa Boracay. Ti ara man ba si work ka to? O ba si business trip or wait ka balo?
Lawrence Melgarejo con Clara. Morning Good sa mo morning, day. ma'am. Ano to sa go actually, oh. Tama lang, konta to sa kay Migo, tabla rin wa. Pakaisa ko. Isa mo. Imita na ka namin pakaisa ko. Kasama. Kasin mo. Yes. Amo nambal mo kay Renwa. Third cousin. Kaya pakadua mo mo. Pakatatlo ko. Pero ko dyan ko, magsungka ko na sa una, may ginaipit pa na nga sigay. Sigay na may ginagamit namon mo. Iba niya batong, sigay mala ng shell. Oo. Ginaipit pa na ikay para hindi mapasok kung ano. May ginaipit ka. Ayala, May dinaya. Ang imo ya tor ko jung kung dinaya gid among imo. Standby na sa atong dugang nga mga balita. Sa detalye sa Balita International, nag-eksperyensya sa nationwide blackout ang pungsod Nigeria matapos nagpatigan sang strike ang mga trabahante sa Transmission Company of Nigeria. Suno sa TCN, gikan sa 4,100 megawatts, nangin zero ang grid capacity sang kompanya umpisa alas 5 kahapon sang hapon. Suno sa National Union of Electricity Employees, nga ilagin protestahan ang discriminatory promotion procedures sa state-owned company kag ang hindi insakto nga labor practices sa power sector. Ang Nigeria ang mayara sang 11 ka electricity distribution companies kag ang tanan ang nagpabalo sa ila kliyente nga hindi sila makahatag sang power supply tungod sa strike. Sa negosyo naman, liwat nagdasig ang internet download speed sa mga fixed broadband kag mobile band sunod sa pinakaulingang record sang UCLA diri sa Pilipinas pag-umpisa sang administrasyon Marcos. Sa Hulyo tuig 2022 nga report sang UCLA Speed Test Global Index, ang fixed broadband median speed sa Pilipinas ang nagsaka sa 75.62 Mbps gikan sa 68.95 Mbps sa nagligad nga bulan. Nagsaka man ang mobile median speed nga naka-record sa download speed nga 22.56 Mbps gikan sa 21.41 Mbps. Samtang ang average download speed ang naglambot naman sa 52.33 Mbps. Bangod sa pagsaka sa download speed, nagsaka ang global rank sa Pilipinas sa fixed broadband kag mobile. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 56 pesos kag 4 sentimos. Singapore dollar 40 pesos kag 58 sentimos. Ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 14 sentimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, gayon pa andaman sa aktres nga si Camille Prats ang publiko angod sa ginaligar nagabaligya sang expired snacks kag cereals nga may pictures ang ila sini nga pamilya. Gayon klaro ni Prats sa publiko nga hindi siya associated sa nasambit nga produkto subong man sa seller sini. Suno pa kay Prats ang iyang mga ka-collab nga brands ang na-post man sa iya official social media platforms kag wala na sang iban pa. Gin pangabay man sini sa publiko nga i-report ang nasambit nga advertisement nga yarang hitsura sang iya pamilya. Sa balita sa sports, daog naman ang San Miguel batok sa Meralco sa score nga 100 batok 89 sa Game 7 sa ila PBA Philippine Cup semifinals. Pangunahan ni Fajardo kon Junmar Fajardo ang San Miguel sa score nga 29 puntos, 14 ka rebounds. Samtang si CJ Perez ang mayara sang 19 puntos kag 9 ka assist. Sunod kay Fajardo, madugay na sila wala nakalambot sa finals. Rason nga ila ginakalipay ang ilang pagdaog batok sa Meralco sa semifinals kag nalauman nga makuha ang ikaanom nga PBA title. Maumpisa naman ang hampang sa tungasang Beerman kag Talk and Text sa masunod nga Domingo. Balita Espesyal! Alright, good morning! Good morning, Action Boy! Yes, Good morning, liwat good sa morning. ating sinima action. Dali lang gid bala kay hindi ko to kagina ka segue sa Balita International tamo. Nang curious lang ko. Wala ko yung pang na curious lang ko sa Nigeria, di ba? Ang ilang skin complexion niya do ka Black. ito black gid di ba? Tapos nag-black out pag hindi kong gabi. No, hindi na ito. Hindi sila kita. Hindi sila kita. No, hindi sila kuno magkilit anay. Ano man? ang Nigeria. Indefinite strike da Action Boy. Ang Nigeria actually is one of the more progressive countries sa Africa. Oh, pero tiyan mo nationwide di bala yung blackout. Indefinite kitungod sa indefinite strike, hindi sila Laban-laban ka binungguan ay tao to eh. amo na. Hindi sila. Ti
Ang unto nila, puti mo na kagang kalimutaw. Di lang kung magkadlaw sila, nag-blackout ka, kadlaw ka pa mo ya. Naman. Umpisa to kagapon, pero basi may update bla, basi ba mo lang magkuha na. Hamak mo pa 4,100 megawatt, na zero gidya ko yung shiba. Wala gidya chance, no chance of winning gidya. Ay. Grabe no, amo to tayo na curious ko dahil nga, ti ano man, magsugat tayo sila. Ay, sorry, hara ka dagan. Ako naguro na. Ay, nano, ako may flashlight man ba? Guro ko kita, guro mo sugot talaga. Den. Ano ba? Sunboy, basi mabungguan mo ko. Kala, no? Tani, ay, ano na, istoryahan ng mga strike na kayo para mabalik ang kuryente. Doon ka mudlay mo. Kagawad imbong yung kampo, mga agada, kapito, kagawad taba. Pilyeho sa may barangay Maaw. Good morning. Good morning, Aksyon boy. Sa akon sining nga bayaw. Happy birthday kay nang Rose Ann Rivera. Yes, Rose Ann, happy birthday. Happy birthday to you. Yes. Novi Magapan, may agaman, kagaho Malumena, kagay Rochelle Forhencio Susana. No? Si Nunoy Andan din naman. Musta na si Nunoy man? Si Sir Tupe Purano, be. Basi ka pamati. Sir Tupe Purano, abisabta pagi sa imo pag-comment. Kumusta ka na, Noy? Basi panawag tabla siya, Blau. Si Ruby Jane de la Paz, sa antipuesto ko, kag Alcabasa family, ginatamyaw niya man. Si Allen Lowe Himotea sa Kaliling Kawayan. Good morning sa imo. Yes. Inday Plaza, of course. Maing aga. Sige. Si Teresa Lina Kayaw, ari na kuha na kami, communicate. Pakanto na sila garo. Communicate. Ni Future Kumare ko. Good morning, Manira kay Teacher Cashmere. Kaloso. Yes, okay. Go! Dahil lang, greet ko na si Ma'am Marilu Varon. Good morning. Kag-greet man ni Nerissa Gonzalez. Maing aga sa family Slida. Pagara Mongkal, Biatingo, Torbanos, Gonzalez, especially kay Mamang Ruth, kag Papang Pito. Yes. Pag sa tanan nga bag-o lang nagbugtaw. Yeah. Ngiret sila samtang galakat para do flashlight ila unto. Bali si Rochelle Evangelista. Muna? Oo, amo na gora. Para Sige. diga silang yan. Yes, dito sa Aksyon Boy, sa aton sining mga balita sa mga gidya. Sa aton balita special, ang new 7 wonders of the world. New Bali, 7? gin-update ni 2000 sang year 2000. Ti sobra na 7 kung may bago. Ginlain gani, wala yagin. Away na tong 7 wonders to. Lain naman ang 7 wonders. Actually, ang nabilin subong is ang Pyramid of Pisa bala. Pero Pyramid of Pizza man. Leaning Tower of Pisa. Leaning Tower of Pizza. Ang Pyramid of Pizza. Lain mo na yan. Pisa. Tiyan mo na ako nabilin subong. Pero sa aton, dilistahan, tanawon ta. Kaya sa una, gin-compile, ginayang original 7 wonders list was compiled sa 2nd century BCE. Pero gin-update nila ang new 7 wonders of the world sa year 2000. Sige, be. Ang una, Aksyon Boy, why naging dugang kundi gin-update? Gin-update. So, ibang to wala na to? Yes. Deleted. Omitted. Ang una, Aksyon Boy, ang Great Wall of China. Ara pa na yan, di ba? Ara na sa alin sa una? Ara na Wala sa ko una ang natanaw Great Wall of China. Ang Great Wall of China. Great might be an understatement, Aksyon Boy, to describe ang kanamion sa Great Wall of China. Kanto ka na to. Oo. Di wala man kong ginuputa. Hoy, Di nakalambot kayo hasta sa pinakababaw. Astag sa Great Wall sa dito sa babaw sa Great Wall Sa babaw gito. Galing kayo kumakadto ka na to. Wala ba ng Great Wall mo? Yes. Dra lang isa lang ka portion. 5,500 miles. No, te isa lang ka portion da. Guro mga 1 kilometer lang Tikay ka ba kay mabilib ko tanan simo ko nakalambot kay dia sa bilog kay 8,850 kilometers. Mabilib ko. Diba gani guro may 1 kilometro nakadtuan ko. Para kami sa Great Wall. Because if you go to Beijing or China for that matter, you have not been to China kung lakad sa Great Wall. Yes, so perfect. magsaka ka to kuan ka to ng cable car. Nga tama bla ka sa pirte ka kon bibla yaw. Tadlong gid yung pagsaka ya. Nakita ko lang na sa mo sa kay Jackie Chan movie nga kuan bala ng Karate Kid. Never say never. Dito sila nag-practice sa babaw, no? Kagati, of course, Aksyon Boy, ang Great Wall of China, ginumpisahan na sa 17th century and continued for 2 millennia.
Although called a wall kuno, pero the structure actually features 2 parallel walls for lengthy stretches. Kaya di ba sa nabala ang Aksyon Boy, do protection ni nila sa una sa Amo na isa nang ilang kuan daw defense na nila against sa mga actual security nila sa Mongolians wala. Yes. Kaya gina-attack sa una sang Mongolia sang China. So nagimo sila wall. Ngara na da may dra na da ang wall na siya, dra na da tindog ang mga archers nila. Munong pana bla. kay para kung may maano. So magsalakay ang Mongolians, dra na sila pana pak. Damo na da kuan. Pangira da yon. Oo na. Ano Lagi na pala na mga lat Joy. Lat kun Kaya wala kami di pala anong kun eh? Sige. Sa aton bala nga kuan. Okay, sa aton bala nga winners kapon sa ruleta ng Dakop ka Ruleta promo. Way pa di ka kadto. You have until 12 this noon, no? Nga magkadto dire si Marites Villa sang Purok Masilundon Punta Taytay. Si Josefina Indoma sang Bayanihan, Purok Bayanihan, Banago. Si Iris Perolino sang Sabis Villamonte. Jean Bainosa sang Mandalagan Active. Kag si Ednalyn Del Prado sang Barangay 36, Purok Sunshine, Bacolod City. Puro ni mga taga Bacolod eh. Puro ni taga Bacolod sila, no? So pwede ka mo kakadto na dire until 12, you have until 12 noon time subong para magpatiyog sang ruleta. Okay? Sige. Sino to? Nalawag mo na? Ha? Muna sila. Pila na to? Pila lang to kabilog? 5 kay anom ni sila kapon ng winner. Si Judy Gamboa, yan nakakadto na di kapon. Si Marites Villa na lang. Marites Villa. Si Josefina Indoma. Iris Perolino. Jean Bainosa kag Ednalyn Del Prado. Yes. Tikadto na kamo di kay kon hindi. Hasta lang 12 noon, no? Kanugon sang iyo chance. Correct. Kadamo sa inyo di madagaan. Ang pinakadako niyo di madagaan. Ang pinakakampiyon niyo di madagaan si Aksyon Boy. Muna? Oo. Kaya actually si Marites Villa ni dapat sa akon ni kapon nakakuano mo, ngawin nila mahatag kapon sa akon. Dapat sa akon ni siya nga winner mo. Di pa balon mo na to yung agaw alas 12. Okay? Okay. Sige. Good. Ang next naton nga kwan nga 7 wonders amo si Chichen Itza, ano ni sa man, the Castillo Toltec style pyramid ni siya gali, daw pyramid siya. Ang ano? Ang Chichen Itza. Chichen Itza. Sa dina? Sa Yucatan State, Mexico. Toltec style pyramid ni Aksyon Boy rises 79 feet to 24 meters above the plaza at Chichen Itza. The pyramid was built after invaders conquered the ancient Maya city in the 10th century. Nalipat ko mag-save sa mga pictures pa flash tan eh. I-search niyo na lang. Chichen Itza. Chichen Itza. Yes. So duwa na. Oo, duwa na. Kaga ano ni Aksyon Boy dali lang yan. Ang Chichen Itza niya sa Mayan City which flourished in the 9th and 10th centuries under the Mayan tribe Itza. Ang galing Chichen Itza. Who were strongly influenced by the Toltecs. A number of important monuments and temples were built. Tingnan naman ang English mo na hindi mo chindis naman. Hindi kaya kay chindi. Oh my gosh. Hindi mo Where have you been? sa mga English naman. Where have you been? Basta mo to, Aksyon Boy. Basta ang structure na may total sa 365 steps. The number of days in the solar year. Okay. Kaya 365 ay. And 1/4 days. Wala sila sang 1/4 galing nga step. So 365 steps lang. Kulang. Sa mo ng Mayan calendar na sa Dragon Base, 365 days. Yes. Ang next Aksyon Boy, ang Petra. Petra. Sige. Hindi yan Petrang kabayo ha. Petra. Yan. Ano na sa Petra? Sa kuan ko na si Italia eh. Greek. Sa Jordan. Jordan. Historic archaeological. Sa Gimaras gali. Jordan. Alay mo na yan, Jordan. Alay mo na yan. Oo. Iyan ni Michael. Angelo. Jordan. Kasabad kita Jordan. Ang ina-istoryata po. Ay. Amo ni siya Aksyon Boy, Petra ni Alcazne Treasury ni siya building at Petra.
archaeological city naman sa Jordan. Kaya di ba damo na to sa ila sa mga mga archaeological nga mga ano Gusto ko ginawala Action Boy magbisita sa mga muna. Tikad to ka sa mga Rome, damo na. Doon ka hapo. Nakamugi ko rin. Doon ka hapo. Sila yung matsyag mo ba? Gali kaya mo lang mag-amo ka lang, hindi nakahapos, kahapo. Hapo. May lang nga diri lang, hindi diri. Kaya ko ano. Ikaw gusto mo mga archaeological sites, mga muna? Dito ka kadto pagit sa Rome, damo na saya sa Italy. Yes. Tika, Rome, this Italy. dito man sa Jordan, Action Boy. Sa Jordan, damo man lang. Rock cut architecture na siya. Kaya di ba ang mga gina sa unang ginahimo? Mga ginapang rock. Kay ang yellow na wala do ka golden anila nga bato. Amo na siyang himo nila mga buildings, yes. mga pyramids. Oo, napatindog ni siya sa remote valley dito sa Jordan. Nga napalibutan sa mga sandstone mountains kagara sa cliff. Nan. Kag actually Action Boy, imo na siya kunong ginahambal nila nga isa sa lugar kung diin na ginstruck ni Moses kuno bilang ear rod to bala. Ang iyo, baston. Sa ato balang, di ba, ano to, do may baha pagambal yung maaging mga tao pag amoy na nag-amo na balang ano. Red Sea. Yes. Uh-huh. So, dalahi. Basta Red Sea, divide, divide? Divide and we fall. United we stand. Ano? United we stand, divided we fall. Ano siya? Ano lyrics United. Hindi ako Basta ang Divided. United. For together we stand. Amo na yan mo. Together we stand. Amo na United we stand. United we fall. Divided we fall. Kay kaimba gini sang United we stand, di ba? Together we stand. Parehong meaning, di ba? Together we stand or united we stand. Kaya ang lyricist yan. Sala ang nagsulat. Pero sa Subong Action Boy, tungod sa mga Arab tribes, ginhimo na nila nga kapital. Subong, ginhimo na siya trade center, especially for spices. Kaya di ba sa dito man sa mga lugar, kadamo man to Action Boy sa mga spices. Anong Ilonggo sa spices? Makigar mo naman. Mga panakot. Mga panakot. Ang next Action Condiments na yan. Ano bang spices? Mga makahang na sa mga kwan spices, basta mo na sa mga panakot na gyapon na. Basta, mamo na sa spices Ang next Action Boy kaapat ang Machu Picchu. Ano? Machu Picchu. Daw beer house mo na yan. Ngaya beer house, hindi mo doon macho. So, may macho na yan. Machu Picchu na yan. Machu Picchu sa Peru. Ano na saya? 1911 ang siya Action Boy na discover. Ano na saya? Ano na siya Action Boy ng dali lang yun Kaya wala ko na nabasa. Madami ko wala na lamot. Pakitaan. Okay lang pakitakanta na lang kasang picture. Para maano ta. Building man na, structure man na. Oo. Historical place Action Boy. Amo ni siya tsura niya. Tanaw mo lang. Kay do ka do hagdan. Okay. Na muna siya Action Boy. So ang macho mo na hagdan ang sa bawatong ng pizzo. Ano? Nung manok mo na yan. Amo na sa Action Boy nga Machu Picchu na siya. Kay ang mga Bingham kuno. Bingham. Nagapate nga na to sila, community na siya sa mga virgins of the sun. Kung women who lived in convents under a vow of chastity. Daw kuan gali, daw kuan na daw monks, sa mga mungha. Na Action Boy. Kag ginahimo na to siya nga subong nga pilgrimage site. Nga ang iban ginapati nga the royal retreat na siya. Abi ko butangan lang sa mga rare nga breed sa mga manok na. Ano? Oo, abi ko kay pitso mo. Pitso. Kasabad. Sa lugar lang sa mga mungha. Daw mga mungha. Kaya wala mga hambal nga monks. Galing kay home lang siya sa mga women who live in convents. Tingnan mo na, mga babae. Who live in chastity. Bakod no? Tanaw mo dito, kaginot mo ni Staran. Di ba? Puro bato. Anong labot mo din? Palaligbad. Dira na siya Action Boy sa Andes Mountain. Hindi ba siya gali-init? Hindi siya Cuzco, Peru gani. Hindi man siya gali-init kay kuan man siya kuno sa area. Air condition. Isolation. High man siya kuno araman sa air condition. Pwede man.
Di kita, sa mo, daw bukid, blati sa bukid, may bugnaw. Yes. Oh. Ang next action boy, ang Christ the Redeemer. Yes, sa Brazil. Yeah, sa Corcovado in Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Janeiro. Sa Brazil. Yes. Amo na sang amo na daw nga Christ bala, the Redeemer. Taas na. Kay, sa bukid. ginhimo na siya action boy. Dora man tos tunga. Pagkita ko, dora man tos tunga. Sa palibutan, sa mga tubig. Sa mga tubig. Sa katubigan. Basi pagkambal ko pala ng palibutan sa mga tubig. Basi abi nila, mga bottled water. Basi abi nila, color blue na walang jug. Hindi ana palibutan sa baybay. Actually, sa sakana, sa mabaw na siya, sa mountain area na siya. Yes. Tani mga kadto, tani sa mga seven wonders. Si Christ, Oo. Kay its origins date ko na action boy after World War I. Kay nang tungod sa kahadlok sa mga Brazilian balasang tide of godlessness. So nagpropose sila nga magpatukod sang statue dira. So wonder na siya on how they constructed sang muna. 1926 na siya action. Ano kada ko na? Dahil lang kita? 1926 action boy ginumpisahan kag nakompleto siya after 5 years. Ang monument nagatindog sang 98 feet. Kung 30 meters tall. Wala pa nalabot ang iya base action boy nga 26 feet. Grabe, no? So, kung takso ni mo, 98 was 26, kundi mga 134. Naan. 124 lang gali, 124. Ikaw daw yung mati, 124. 125 gali. 98 na 124. Tatlo nga bala. 124 feet. 124 feet. Oo, te. Amo na, grabe taas. Magtulok action boy. Silaw-silaw. Hindi mo na makita ang face kay silaw-silaw na. Pero amo na siya action boy, ang pinakadako nga art deco sculpture in the world. Okay. Kurti, no? Gabi, no? Ano, made of ano na siya? Wala na butang? Wala nakabutang gandi. Ay, nang made of concrete kag covered with 6 million tiles. Grabe. Nga do color blue lang to yung ang color, yeah. Do ka light blue nan. Kailan na wonders na? Ikalima. Ikanom? Dali lang bala. Kaya isang 2014, naigo ng kuno sang kilat. Ti ang right thumb da ni Jesus na damage kuno gali during a storm. So medyo... Wala lang, ipabalo lang nila. Siyempre. Tigin ba, kuha mo lagin, lagin rehab or gin construct? Paano nang ina-construct? Tas taas ba? Pag construction boy, di ba tas taas? Helicopter, kung pamanday. No? Pero batsa, helicopter, abot tanong, pag amo gani nga wonders na siya. Amo na gani. Nano kon imo yan. Palibugan mo naman. Ang next action boy, ang Colosseum. Sa Rome. Sa Rome. Gintukod sa 1st century. Pagiman sa mando of the Emperor Vespasian. Ang Roma muna ta sa unang ginawayan sa mga gladiators. Gladiators. Pero subong ang tawag sa atong gladiators is sapatos. Naka-gladiators ka? May gladiator nga sapatos? Yes, ay sandal ang action boy nga ang higot ti astas tuhod. Naka-gladiator na tawag. Gladiator na siya. Okay. Yes, kasi di ba muna sa una ang uso ng mga sandalya sa mga sinungunang correct. Sa gintunod na nila nga gladiator. So, Colosseum na siya. Colosseum. Sa Rome. Di gani subong may amon sina nga ginsunod sa Sorsogon kay isang governor si Cheese bla nagpatindog to sa kay dito ang palarong pambansa nagpatindog sila sang amo na daw sunod sila da. Sana to makamba nakalaga mo kay na on air mo to hambali. Sige, punta kayo dito. Ako bahala, no? Kita man lang ang wala to kontak. Ikontak ka sa biliwat. Nya kay anay kay senador no tari sa Senate. Amo na gani hindi kay anay senador. Kay senador ka na. Kay senador na sa nya anay senador na ta. Oo. Amo na yan naman nga anay senador siya kundi nya anay nagsenador na ta. Amo pa ya pagplano niyo makadto. Ti mas kwan mas convenient, okay? Si Hart na lang eh. Si Hart nang balon ta. Pwede man. Ang amphitheater action boy measures 620 by 513 feet. And features a complex system of valves. Maka-cater siya action boy 50,000 spectators. Nga nagatanaw sang variety of Philippine Arena manggali. Dako. Kag of course action boy kung madumduman ko no sang una ginapatihan sa mga Christians nga
na martyr, mga martyr bala. Dira sila kunog na panghaboy sang una upod sa mga leon. Leon, no? Sa mga leon. Gina-estimate kuno 500,000 people died in the grabe Colosseum. So many animals were gindakop kagin patay man dira, Action Boy. Nga may mga certain species bala nga wala pa na discover, mga extinct animals dira sa una ginapandala kag ginapangpatay. Nga wala pa na discover. Ang last, Action Boy, amo ni ang Taj Mahal. Taj Mahal sa India. Sa India naman. Sa Mausoleum Complex sa Agra, India. Gina-considerar, Action Boy, nga world's most iconic monument. Ano? Iconic monument. Kag finest example kuno, Action Boy, sang Mughal architecture. Sang? Mughal. Mughal amo ng Indian architecture. Yes. Kay na siya, Action Boy, ginpatukod man sang emperor nga si Shah Jahan. Para sa sawaya. Sang 1628 hasta 1658. Oo, para sa asawa nga si Mumtaz Mahal. Chosen ni one Mahal? of the palace. Tita. Seryoso kuya? Gamit. Tita. Karon giga naman to din. Do para sa mulak siya mayari man di ba sa Si Mahal. sa Cebu bala. Ang lolo kag lola ni Ellen Adarna sa Ano na sa temple bala sa Cebu temple, bala. Obleya. Obleya? Wala mo na bala kakadto. Ay tuod. Wala pa. Dalon ta katubas. Ang Temple of Lay, Action Boy, ginpatukod na sang lolo ni Ellen Adarna para sa in honor sa iyang lola. Sa iyang asawa, guro. Kag lola ni Ellen. Amo na gani hambal ko patukod sa lolo in honor sa iya lola. Okay. Naman. So, grabe, Bilin no? kag sa Friday. Si ikaw, guro, pa mo ka temple mo. Ikaw gini nato ang pimuan ribulto. Temple of Eden. Kadami, no? Ngayon, no? Temple of Eden. Pwede man Temple of Thea. Pwede ba Taj Eden? Taj Eden. Hipos da. At mo na siya, boy. Ang mausoleum kuno is made of white marble. Nga ay, bongga, semi-precious stones gali ang ginpang butang. Okay. So, pwede makuha, Ano? Mabaligya. Hindi mo prinda. Hindi, pag ano, Action Boy, pagkat doon, may dala ka ng lukit, bisan isa lang. Kalain, no? Well-guarded mo na siguro, no? Yung well-guarded man, Action Boy. Sa mo ng 7 Wonders of the World. Anong nadula naman? Ay, wala ko research ang ano, kaya natamad. Sa okay. new na lang ta. Nadula na taguro. Kuhan mo, aran ta sa una, kuhan mo si Stevie mo. Ha? Si Stevie. Ano naman nagiging pangbasa mo naman yung hambal ni Dennis, ay. Anak na si Stevie Wonder. Sabad. Anong ikantay, charot? Sila ni Wonder Woman, wala na ya. Wala na. Kasi ang una, Action Boy, regala, Great Pyramid of Giza sa Egypt, Hanging Gardens of Babylon. Babylon, Statue of Zeus at Olympia, Yes. Temple of Artemis at Ephesus, Mausoleum at Halicarnassus, Colossus of Rhodes, Lighthouse of Alexandria. Laban Greek. Oo. Laban sa Greece na. Subong ginano na nila, ginpalawak na Kay nila. damo na Damo na sa bilog ng kalibutan. Malay mo, dugay-dugay yan. Inasaw na mga dugay-dugay na laban pa sa Greece. Oo. Laban Kaya dito na mga architect. Mga structures, Action Boy. Okay? Kaya, Basta si Stevie Wonder White, wala di siya. Wala na dala. Next lang. Wonder Woman. Wala. Mga ka-aksyon ninyo, ginmamatihan na aton mga balita. Dali lang ganda, may mga kuwan patigilio. Julie Militado Patrimonio, kay Kagawad Ulaya Balahon, Morning Dra, kay Brando Bongkalon, sa Murcia, kay Cinda Benitez, Antonio Talaban Oriol, sa Cavite, Morning Man, Mary Grace Ruiz, kag Miss Georgia Gargasiran Araman, Remia Garcia, Josephine Benavista, kag sige. Si ano gali, Action Boy? Si Maninoy Boboy Gonzales. Morning na si mo. Ligo Bob. Myla Pilor Primavera kag Boboy Gonzales ara gali ka cute ari ka kapakapi lang enjoy kape sa sludan ko kape sa din kag pangape. Basta ito naman si Ibi Magalunay. Lorna Pacto dira sa may Talok Bagos City. Yes, Good morning. kay Manong Dani sa Puro Katilingban dira sa Talisay. Good morning. Kag Tito Arana. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Artay Hopon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.